Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Dollar Tribe alas 4:55 sa liwat pa yung hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sila mga aksyon tagpanamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Paray, ang probinsya sa Gibaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sila nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 4 kita sa gihapon bulan sang Hunyo sa tuig 2021. Sa Biyernes namang edisyon sa Yusiring nga palatuntunan sa kinandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sinika mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan action report afternoon edition. Biyernes nga presentation. Kada hapon mga kabuylog naton ang aton sa nga patrol 2 Crosswind Patrol magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan kagimorsuhan ang aton sa nga pagpangalagad karon nga hapon sakay sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Tag sa kabiyernes edisyon sining nga palatuntunan, buylog nato ng puwersa ni aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto aksyon Nino Bugina. Opda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang korman sa siringa palatuntunan, Action Report After Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinebaya, talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri nyo ako sa labilin isa ka oras. 2 ka minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon matapos nga nakagwa sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Dante.
Pero gina-monitor sa pag-asa kay base kung may tendency ka magbalik si Bagyo Dante. Amo ni karon ang gina-monitor sang pag-asa. Base ma-return of the comeback blah si Bagyo Dante. May mga ginpanghalita na siya daan diri sa aton ho. Sa Negros Occidental. Nagdula gid sa kabuhi sa isa ka retirado nga pulis. Wala nga swerte kang asawa ya nasalbar pero ining retirado nga pulis way gid ba kasalbar patay na sa masapuan nga nagalutaw ang bangkay sini sa isa dira kadaw suba sa barangay Bulwangan, Banwa sa Ginubaan. Amo ni ang mag-asawa nga nagtabok sa suba nga nagahuro-huro kang taas ang tubi, ginarangka nila sa pagsakay nila sa salakyan nila. Tiabis ang driver, makaya malang ang carry sa tubi. Way gin makaya, nadala sang daludo ka tubi. Doging panglampusan ang salakyan nila sa sobra guro nga lukot kag sa sobrang lampos-lampos ang karen katubi kung hindi mamagkaramo sa lakyan nila. Ahay tiya ining retirado nga pulis wa ay gid baka enjoy sang iya retirement. Napatay ini siya. Kag nasapuan kahapon ang bangkay nga nagalutaw-lutaw dira sa may barangay Bulwangan, Banwa sang Ginubaan. Muna nga kada may bagyo gani, hindi gid magpalawod. Hindi pag underestimate ang current kag puwersa sang tubi kay puwerte na akong mga kig. Way niya sang minapasino sa lakyan o kon balay kaya sang tubi. Nga ilukot kag ilampos ka kundiin nga malparahis ang kalibutan. Ay, ti karuluoy man tong retirado nga pulis, no? Way labo siya ta sa Mindanao, dako-dako man ang halit ni Bagyo Dante sa mga pananom kag sa infrastruktura sang aton pila ka mga probinsya sa Mindanao nga nahalitan sining Bagyo Dante. Ang pagbaha-baha sa mga lugar sa diin ginbisitahan kag ginagyan ni Bagyo Dante. Ano ang mga bulubalita kabantayan nyo report dugay-dugay gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan karon ang pinakaulihing update kag balita kada kuha ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Bantayan man ang report dugay-dugay ni Aksyon Art Hupon sa New Government Center. Ang balita COVID-19 extraction team sang Bacolod liwat nga ginbalikan ang mga persona nga nangin kabahin sa backlog sang ila ginhimo nga operasyon. Antawon ta na karon kung ano ang turn out kung ano ang matabo sining backlog nga ila ginhimo sa nga operation. Ano ang tikang diri sang aton nga ahensya sa gobyerno concern sa sining mga pasaway naton nga makauturan. Way gid sunod sang kinatawag nga health protocol. Damo gid yapon sa lawayon. Takos kag dapat dumdumon nga ang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod naga 3 digits na. Sang una single, double, subong triple na. Amo nang kululbaan base kon ini pag triple numero sa COVID-19 sa Bacolod base may mga panibag-o nga anunsyo kag pronouncement ang aton LGU. Kita mo sa Iloilo to may mga bago-bago nga mga anunsyo ang LGU kag ang provincial government sang probinsya kay Iloilo kag City of Iloilo. Muna nga silingko, di ka mabagatag kumpiyansa. Sa wala pa matublukan dira sang bakuna,
ang depensa naton sa lawas, ang pagsunod gyapon sang health protocol, tig-agi daw. Simple lang nga pangabay sa gobyerno, di pa mo kasunod. Nagasunod gani ang nabakunahan na kompleto. Kamo pa nga wala pa yung mabakunahan. Di dapat sundon nyo na. Sundon ta. Kaya mo naman lang yung depensa sa lawas ta. Amo na nga kung may available na nga vaccine, hindi na ka mo magduwa-duwa pa. Ang vaccine na iyang nga ginatublok sa lawas mo, hindi ya kay patyo niya ka, kundi depensain na sa lawas mo nga kung magsulod ang kagaw, ang virus ka COVID-19, hindi ka madali-dali, kag hindi ka madalman. May inog bato ang imo sini nga immune system, plus ang imo sini nga gin-inject ka vaccine. Amo nang iban daw, hindi pagidya daw kontento sang mga nagkakatabo diri sa kalibutan. Damo na nagkalamatay sa COVID-19, pero may iban daw, hindi pa magpati nga may COVID-19. Ang iban, available ng bakuna para sila. Daw nagkapangalag-ag pa sila. Daw nagkapangduwa-duwa pa sila. Again, suliton ta, injeksyonan ka mo sa vaccine, hindi para mapatay ka mo, kundi masalbar ang kabuhi nyo, kamagapian-pian, depensa sa lawas, kung magsulod gid man ang kagaw nga si COVID-19. Malala ko man ang pusa mo na martilyo, kag mahanusa mo na pala, kay okay lang, pero hindi mo na makita. Di bla, sabo na kung may available nga vaccine, kag please hindi na ka mo mangita sa ano pa nga klase nga vaccine ang available lang. Di kayo mangita kapasang wala. Ang ara lang. Tig-agi daw. Sa balita national, 1.8 billion pesos nga ayuda sa tourism workers na-release na. Aba, yung mga tourism workers na ton sa mga probinsya, sa mga banwa, sa mga syudad, sa riyon. Nakabato na kamo ayuda, way pa. 1.8 billion ha, ang para sa inyo ayuda. Inflation rate sa bulan sang Mayo nagapabilin sa 4.5%. Tourism Department magapatigayon sa survey agot sa willingness sang tourism workers nga magpabakuna batok sa COVID-19. Sa piya kabahin incentive sa mga barangay kag kompanya nga nakalabot sa herd immunity ginapakonsiderar sa gobyerno. Department of Health wala pa sang nakita nga problema kung magpabakuna bisan hindi sa ila banwa o kon syudad. Amoy na mga dalagko nga mga bulo balita sa bahin sang nasyonal. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:07 na. I-check tayo ng atong sila nga Patrol 2, ang atong sila nga Crosswind Patrol. Liwat na kamustahon si Action Dale Salazar. Tumandok sa Barangay Alihis. May mansion sa area. Action Jan Diaz. Oo, si Action Dale Salazar mo na may mansion sa Kwan, sa Estipania, pero tumandok sa Alihis. Si Jan Diaz tumandok sa Isabela. Pero, ari sa Bacolod ga Star. Di ba? Muna siya ang paguntra sa Kagaw. Jan Diaz sa Patrol Observation, Traffic Situation. Jan, may hapon. Hey, happy birthday. May hapon, regards ako na kusunarek Company Police Colonel Manuel Placido. Din sao? Huwag ka kakabisita ako na sa iya sa DCPO. Oh, gaya na kay hindi mo siya mapabisita daw. Galing ka pa-interview, saan ka mabisita, ha? Kita kami ginanap, ako kita eh. Nagano siya? Sekyardo sang iya nga ginapakayo dala sa may DCPO grounds bala. At mayo man na kay para makabenipisyo, pulis man da. Oo, na-uptown ko sa ginaga-lantaw sa ginapang osisa, ito isa-isa, no? Ano na mga ginapabugal yung mga proyekto ya sa administrasyon?
Gani, iya to ginaran to lang ana, ginaplo-plastarya kay para mamuksan na gida para sa mga kapulisan man mismo og nga makabenepisyo. Ah. Kaya kinanglanon man na nila para lapad-lapad kag pasado man ila lugar Gani, mismo, man. no? Ano yung pato sa ring hapon, ari kami diri sa may area sa Lopesina, do kalinong sa palibot ng syudad. Kalabanan labing nga mga pasero digto na lagabilonsok sa may dalo magsaysay Araneta do flyover. Di ka sila kabantay na? Lahat man, pwede lang gitiban baka kadto diri sa terminal. Kung service bus gid man ang sakyan o kung double tire abi. Marami magani ko sa terminal ka magrikta, dyan ka makaplastar ka makapagita pulong kuan. Kusa ko dito ka bantay sa magsaysay, kusa nubo mga sentensya kabit. Oo, kaya mo gito nakita na pon sa ingapon, kinigto kami naglusot sa patrol. Oo. Kamot na mo, nagapinonsok ko din mga pasero, ha? O rin sila nagahula to, sa may magsaysay Araneta. Oo. At nami, gidya kong terminal, kay makaplastar kagid sa gusto. Oo, no? Matado yung mga kaugalingon, makapangita kagid ko na nung gusto mga salakyan, bakit Oo. may aircon, ikaw drabi. Gani. O kung di ka kasaot ng aircon, ikaw gid mismo makapili. Hindi Pero lang- kung dito ka magtiner, matindog ka gid mo, kung may As- mga gutok na. Gali ka ting ang tindog ba? Hindi ba na bawal sa mga tindog sa salakyan? Bawal ginamor ginamba ko kung wala ka nagidya prongkuan, Oo. hindi ka sakay, mas madilatar ka lagid. Gani, Iban man. pinag-aamar nga hindi na maglawig-lawig ang ilang biyahe, dito na lang sila mamantay sa may magsaysay, pero hindi mo ginapaktan. Yawan Ilang ka. kansa pinadrayawan ka ginatuod. Walo ka dyan Pereka. magwa yung series sa terminal kung hindi gid man niya siling abi gid damo ang pasero. I mean jote ang pasero. Pagwa sila nila kalabanan na damo na plastado na na mo. Oo, daan na nakatungko ng ginayang tanan. City capacity na tanan da iya ka plastado na da. O, kag nakan ang distancing na sa sulod. Oo. So, limitado lang gid ang makapungko. Hindi mo kisa mapaktan mo mayara gid ba sa mo sining adlaw biyernes. Oo. Saktuhan gini konsumpo gini nga nagayngagaw ang karabanan pa uli kay ti weekend giraan buwas. Gani. Labi na pag 5:12 na. Oo. Aray na. Sinumbali na ni tanan nga malipatay nga jeepney palapit diri sa may terminal. Amo na sa mo ni oras nga ginutok na mga salakyan mga dipatay nga jeepney, mga taxi kag iban pa. Kaya expected gina makakson nga medyo madamo-damo gid man ang mga dipatay nga salakyan o labi mga pasero nga nagamadurong sa mga terminal diri sa palibot sang syudad. Amo na guro rason kon nga makita nato ang circumferential road hindi gina mo sinakasako siningapon Bocaligua ho. Dili kami nagbabay wala pang bangga kore. Oo. Naglusot kami pa circumferential road akadasig lang. Ayo, yun lang ang biyahe isang patrol. Pakanto kami diri sa may Las Palmas. La kami nag-shortcut ng Sonereca Oo. para malikawan namo ng traffic diri sa may Burgos Circumferential Road. Pero hindi naman nga necessary kung kinubot sa lingon nga bug at kagina geda ang traffic situations nga aton nga mga dilanon. Kaya dasig naman gani no ang biyahe sa mga salakyan mga kaaksyon. Medyo linong. Basta ito kayo dugay pa. Kasi nung alas 6 paniguro iban maginawa sa tagsa Kamalongga. Oo. Gapaw na yun, dahil paniguro. Bugnaw lang panyampo. Iban daw laga na guro mag-guwaay. Kag magranda di ay. Basta na iban guro na izo naubsan na isang alan nila ka lambiyong tinalikdan ng mga inadlaw. Karon pa na magwa magalas 6 guro magsirom-sirom lang. Jan? Jan. Tawag nga Fieldo Action Eric. No? Jan. Yes? Karon pa na magwa magsirom-sirom bla magalas 6 inugwa sa kama-kama bla mo na paggawa nila kay way na nainit mo. Amo na paginaod man sa mga paka. Oo. Ito ha. Amo na sa kay ti subong daw init-init bagibang tiyempo ti ko magranda day ka ti Friday night subong. Pwede gid pero ti subong Pwede hindi lang gid. anay. O, siguro iban ka, kuha pa ni Boylo, alas 5 pa mo lang Ako sa bagay, temprano pa niya. Mga alas 6 na karon ba wala mo na nakaroon ang hagyo nila karon? O, dala na sila karon mga gabi, kagda na karon sila nga nagamulya na sa ibang mga lugar. Gani. So kahit temprano, pagidman, iba ni Goro rin isulod sa mga mall. Mahulubog daw anay. Pero namin tiyempo, bulubog gid man. Amo na Goro nga, kung makita natin, di pa sa nga jeepney, tanto kajutay itong pasero, Oo. ang Fortune Town, downtown area, nga jeep nga nagaduag sa Blue. Usually, amo na yung oras, puno na may ganit tatlok bilog pasero, yaw pakadto sa may reclamation ang direksyon. Tipigaw, Home site ni jutay man na pasero ina may distancing na Oo. abot silingon na iban way pagidway pag ini sila guro mapauli pa ring iban ang alin sa trabahong iban pwede pa rin sa kapauli Oo. para kay ilit bayo Temprano pa. ay man nga naka uniform kag maglibot-libot sila kag mag standby o kung mag jamming kang magbulubanding
No? Amo na rason kung nga mga ka-aksyon, ito mo sinakabugat na natin dala noon sa palibot ng syudad. Kung mga jupay ito, di ba sa nga jeepney, ang masunod ko sa kugid lamang, dala na Araneta, from Aling Cadiz sa Melizares, Katong Adernaes, Tubtob Rosario Araneta, sininga po na-expectaron ang light to moderate ka sitwasyon kung trapiko ang aton pagkawalan sa palibot ng plaza publika. Dere, kita na naton, Honda, mo na nagkapulo-pili-pili sa mga baligya, dere, mga ready to wear, di ba, mga kiosko, dere, kung mga tapangko, aging pang plasta, dere, mga ka-aksyon na. Tama lagi man nakaganyan ka, ito ginmension ta lang, subong adlaw, rin na sila. Marama to sila, nagdamo-damo na din ng mga bumalakal, nagalagaw siniman nga hapon. Pero kung trapiko ang pagkawalan sa palibot ng plaza publika, expect ron ang medyo mabubugat ng trapiko. Moderate to heavy mga ka-aksyon magudman sa kanamon, sa pagdipasay nga jeepney, nga dragi nga pong Soto Rizal, Gatuslaw Gyapon, dragi nila na anda, bitik ang mga dipasay nga ang mga pasero, na nagman nga draman sila magsakay dipasay nga jeepney, na binakon ang direksyon, padulong sur nga bahin sang surad sang Bacolod. Nakit man din mga ka-aksyon sa tabok ng daan, abog na paralkingan man sang Bata Libertad. Rason kung nga akong pagliko mo pala na expectaron naman, medyo mahina ay mabubugat ng trapiko. Siningapon, mga ka-aksyon. Jan? Anyways, Why ka operate ang kinay ni Kuan ni Major Mariano sa SPG? balbal sa nakita ko ito dito sa lalong barago, paubos dre. Okay. Abi ko nag-aspire sila, sige gyapon operate nila. Sige, po nila operation. Click mo lang na problema. Kulabos na ito kag maubos na itong ilang supply. Okay. Duway pag ikinusupport yun masyado, manugubos na to, ang mga private sector palanggit ang nakata. Diyan ay karong mo sa supply gasolina? Gasolina, ang nagatag to na ligad. Saktuan lang sa pilakang mga simana naman, di subong gamatamat sila, hindi gid man yan, pero tayo yun, man ilang operation action ereka. Butante, sige lang kay kon hindi magsige, abi, disgusya gina, okay, damo, nag-take advantage, kaya kon kaisa. Pero sila nag-sige man yung operation, libot, nila nga libot, ang iyang ka-highway patrol group, kagang ila din nga motorized, anti-crime operative nila action ereka, sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sili nga po, naming panyempo, maraya na yung panahon. Damo ko, naman ay, aba nila, kuno, basta gani kuno pangano, doon ang bilog-bilog, bala. Ano ko, kalamote, ano na gani kuno na, damo kuno nga mga kamote. Basta nga, kudol, kuno ang kwablang, ang panganod. Amo na ino namin, ilog tanom sa kwan, sa kamuti, kag kwan, hindi mais sa kamuti lang kagkuan mga kamuti kahoy bla ni. Oo, amo baka malukuya ako na mo ni kamuti kuno mong namin ni tanom. Karon sa gabi balang pag ginakon nagkakudol-kudol gyapon ng panganod. Pag magkudol-kudol karon kalit kag karon kwan tanom ka daong kamuti. Suguon do mari. Kamuti daong kamuti bana ka man kamuti. Kamuti gid kahoy bla. Gani. Oo, John! Pag kita mo ikaw tanglakas ang langitan, karon kung kamurot ka pa pag nagkudol-kudol na. Pwede ka nakapangutkot. Oo nga, daw kagid. Kot ka mang tuwad. Ka magtuwad. Kot magtuwad. Kaya para may ganar pa kag makuha ka nga kamuti sa uli. Kaya para may mausang tanga kamuti, no? Importante gina, nga may mausang. Basta mo, may kakudol-kudol mga niyo, galakat sa dalan. Kudol ang alagyan nyo. Ang alagyan. Basi mo naman na buho-buho. Ha? Basi mo naman buho-buho. Ati, amo gidi, pero i-bandil gina matamat nila tapos. Aba sigurado, abala, pag malabyan naman niliwat nga daan, dumamunuwa naman abay matamaton ka na Matamaton na nga. Okay daw, hindi nila pagpalampason mong, abo mo lang nga, daan pa malabyan. Aba nila, makalibot naman ikaroon sila ni disgusya naman ito ni karoon mo, matamaton ito nga daan. Laban. Istripad pabayaan. Kaya ko pabayaan ito ni, tinaban gini, laban sa tunaw. Laban sa tunaw, disgrasya. Laban sa tunaw, mga kakson, diri sa may lakson nga area, ari na naman diri, kadamo, diri sa may nag-tinir na naman sa liwat pagbasang ospital, makluluoy sitwasyon diri. Sa mga watchers, mga kakson, iban siguro, tiyatog ito sa longga ni Kapitan Madrin Diaz, may barangay 18. Pero hindi magito kasalang kay Gong Tanan, ari dito sa may lakson, wala ko may galabay ka diri, especially nga pundo ka gina, kay may traffic gina di, sa area sa Burgos, Lacson.
Sari nga po makabila mga light to moderate to moderate mga ka-aksyon. So far mo na ang pinakalinga sitwasyon sa palibot ng syudad ng Bacolod, sari nga po mga ka-aksyon. Sa totalan nga matagparabati, basta mo siling panyam po namin manigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang ang aton gina-endorse sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Yung Dr. Alfred's Green Coffee, isa naman ka produkto na nagagis sa pagpadalaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic na galimpyo sa aton Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon na John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod kung trapiko ang paghahambalan. Daw medyo moderate lang May mga dalan sa Bacolod ko daw magutok-gutok. Kung nasa highway ka daw medyo luligwa. Ang ibang guro to na wipe ni guro ka pauli, iba ni ka pa ngumpra pa ni mo. Dapat lagi sa mga lagyo lang ang lugar, mga out of town, iba nang kapang grocery pa na. Para nga may pundo hasta buwas, hasta sa Domingo. No? Amo na ato, no? Ang iban lang ang magbantay sa lakyan, wala na ito igarikta sa terminal, iban sa highway na lang da. Kaya mo na gani, kati ang sa lakyan, subong hindi mo na yung mapaktan. Pagwa na kung isa sa terminal, seating capacity na. Ay kung sa una, pwede ka lang kakabit tindog sa sulod, kaya pwede, okay lang na. Pero subong niya, medyo rin stricto ang pagsakay mo sa lakyan. May balot na ka ng isa mo. May mga barriers pa na stunga da. Tiyan mo na sok-sok kagid face mask. Nag-facial kung magsakay ka sa lakyan. Basi kung magabihan ka na bantay sa magsaysay, I would suggest, suggestion mo ni Action Jam, hindi nila kaburikta sa terminal. Para nga makaplastar ka sa gusto. Isang magpaugat ka dahil sa magsaysay ko sa hindi mo man mapaktan. Ang nagagluwa ka sa lakad ko isa, puno na kag hindi na pwede mapasakaan. Balikan talaga rin si Action Jam pag may time sa SNI Balik ka report. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:20 na. Pagbalik sang inyo sininga palatuntunan report na gikan sa ato sininga mga patrol, unit reporters, pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Kung noon. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio On ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa pamalagat Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Talos na ko diri temporaryo Action Eric Magbanwa. This time i-check na mga report na gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. May hapon nila kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Naga-upod gid tag sa kahapon diri sa inyo nga palatuntunan. Sa mga ka-aksyon naton dira nga naga-monitor man karon nga hapon sa mga miyembro sang OTTG mga kuan naton mga taxi driver tabla nga naga-monitor karon nga hapon. Salamat gid sang inyo padayon, wala untat nga suporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Dara sa may Kubay na Carlota City, ara si Mami Joanna kag si Inday Godswill. Ang panamyaw halina kay Sir Jigs sang La Carlota City nga naga-monitor man karon hapon diri sa inyo palatuntunan. Ang mga utod man nato nga nagatambay debla sa kuano sa may merkado sang kuan sang sumag ara madara. Kamusta nga akong amigo listener taman si Kagawad Hector Baha. Padayon ang yasini nga pag monitor diri sa inyo nga palatuntunan. Salamat gid kay Kagawad Hector Bahada nga wala man untat nga naga monitor diri sa inyo palatuntunan, no? Kag sa mga nangingisda naton sa mga higad sang aton sining baybayon, ara man sila iban gani bisan aras tong alawod ka pamati pa si Cherry kag Nonoy Dwario and kids dira sa may Maaw, ara sila gyapon ta ga monitor diri sa inyo sining palatuntunan. Kag of course ang atong sining mga kaaksyon dira sa kwan sa Central Market, no? Sa Libertad South Public Market kag sa Burgos North Public Market. Naga-monitor man sila sa atong sining pagpangalagad sa mga ka-berks dira ni Vicente Similiano dira sa Chick-In Hotel. Ara sila ga-monitor gid kada hapon kag ang aton man nga mga tagpalabati dira sa kwan sa Libertad. Sa mga nagabiyahe tabla nga double tire, iba na panada mo ga-monitor gid sila. Ang parte sa kaso da sang kuano sang Libertad dati kung magulan-ulan grabe gid ang baha kuno dito gudalom gid basit chimpo na gid man guro nga tiluan tada ang mga drainage sa Libertad gido gamay juta lang sa ulan do
dalom nga nagadalom ang tubig da, no? Nung nagligad nga mga binulan tong mga kinay ni Sergio Marie Vargas to naka pang kakas man sang kwan sang mga pigko sa imbornal ta. Pagkati ko sa bisan ano kasunod ka syudad sa pagpaglimpyo may ara malibang daan nga manog isda nga haboy diri haboy didto. May binagid mga plastic ni blaho. Bisa pila ka mga plastic ang makuha sa mga ginatinluan nga drainage nga nagahalawid sa buho. Naman ako sa ang rason kung nga ang nagasupon man ang dalokdo sa tubig nga puwerte ang bulyada sang baha, huwag gidlutsan ang kwan, huwag gidlutsan ang aton sining tubig. Muning rason kung nga akon kaysa hindi magdali-dali subside ang tubig kay waay guwaan kag dalaganan sang kwan, waay dalaganan sang kagwaan kag agyan ang tubig. Kaya mo na rason kung nga nagadalom ang huwag sila nung gaduan hoy si action art be kaya chimpo taga lakat to. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:34. Balik kita sa ato sini papalagad pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Pagpalagad Action Report after edition. Ako naman si Action Eric Magbanwa alas 5:37 na Action Radio Philippines Standard Time. This time i-check na mga report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Unahon ta si Action Eddie Daboso sa natipon niya sa mga report gikan sa Kapitolyo Provincial. Line number 2 Action Eddie, please come in.
Aksyon na Eric magapatukod sa karon ang Kapitolyo Provincial sa Pito Kaban sa Negrense District Animal Health Center. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ining ginpatukod sa Banwa sang Kawayan, Murcia, Hinigilan, San Enrique, Manapla, Syudad sang San Carlos, kag Kabankalan. Dugang pa, 9 milyones pesos ang pondo ginpain para sa mga health centers sa mga Banwa kag Syudad sa San Carlos, kag 2 milyones pesos naman sa Syudad sa Kabankalan bilang bulig sa ipatukod mismo sang LGU. Ginalauman man nga sa bulan sang Hulyo, umpisahan ang pagpatukod sa proyekto agon mangin operation na sininga tuig. Ginpalayag man ni Decena nga madamo man sang mabuligan sa sininga proyekto, mangod na talana sila nga magdugang man sang mga empleyado. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita umat aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Dugin hapo si Action Eden, ha? Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:38 na. Alin sa report ni Action Eden Naboso, sa ilota sa report ni Action Artay Hupon, gikan sa New Government Center, COVID-19 Extraction Team sang Bacolod liwat nga ginbalikan ang mga persona nga nangin kabahin sa backlog sang ila ginhimo nga operasyon. Baloon ta kung ano ang latest development sang sining backlog, no? Si Nono Miravalles ga monitor sa ato, no? May hapon dira kay Nono Miravalles. Kag sa kay classmate ko dira Vice Mayor Roel Yugore sa Valladolid, happy listening gid. Kag happy birthday sa classmate ko kay Ma'am Jennifer Alcala, no, dira sa Banwa sang Valladolid, no? Kag sa aton man nga mga tagparamati dira sa Valladolid, no, sa mga pamilya padasas da kag uwi banda, no? Naga-monitor gid kada hapon diri sa inyo sining palatuntunan, no? Sa landline nga Binoy, katawgi. Kung dira karon magabihan kita snack karon. Las 5:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Ginaangan-angan tag sinal ni Action na Artay Hupon. Gikan sa New Government Center nga mga balita, no? Ang partiya sa atoblagin buno nga GRO to way pagito development kido way pagito makilala ang tricycle driver to nung suspekto mo lang nga nagkuan, suspekto nga nagbuno to sa GRO to. Pero ang GRO ti aragyapon sa may Corazon Locsin, no? Aragyapon sa COVID room kido nakitaan to nga may indikasyon nga daw may COVID ang kwanto ang babae to bra, ang biktima to nga pagbuno to. Kamo to nga daw ginsulot to sa sakwan sa kwarto sang mga COVID patient, way labot kati ginparakan to buno sang tricycle driver to nakuha man to nga description to itong makwan, itong tricycle to ginaman niyo sang sospechado to, no? Ari na si Action Art sa detalye. Action Art may hapon. Yes, Action Eric, may hapon gid sa imo kag sa mga nagpalamatis mo karon nga hapon. Ang balita niyo parte ni sa team bala ni Mr. M. Pineda kundi earlier kay nasa hudto na interview nato si City Admin ang nga naging desisyon sa EOC diri nga amo ang paghimo sa legal nga aksyon batok iya sa mga naga-violate mula sa ginapatuman ng mga regulation sa galop sa COVID-19 protocol kag sumuman ang mga wala nagatuman nga nagakooperar sa ginapatuman sang sitting nga pag-extract, pag-swab test, kag testing, no? Mga swab testing sa mga sa nga results sa contact tracing team nga paglibot aksyon na Eric. Sa rin, amo na subong ang concerns ng EOC. Sa rin, check natin sa extraction team, ang ginapamunuan ni CP o ni Mr. Ernie Pineda, Executive Assistant Ernie Pineda,
So di nakita diri action Eric nga kahapon dili ang backlog sa iya team nga wala nila pa na madala sa quarantine facility o kung sa isolation facility. Although nga positive ang ila sila nga swab test result, meaning positive sila sa COVID-19, 47 pa kahapon ang backlog nga hindi mag-upod sa extraction team. Meaning bisan may ara doon sila sa positive na swab test result, panindugan Lacson Eric, hindi sila mag-upod sa team ni Executive Assistant Ernie Pinita. Ay? Di bangon sila, ito sila niya problema. Ganyan kasi, number one, positive yun sila Lacson Eric mo sa COVID. So, ang ginimo dere sa team ni Mr. Pinita, din pablat ka naman din nila, din dala si for legal action in the coming days. Kay amo na din subong mo ang desisyon nila to prevent ini sa ginakabalakan nga posible pagtaas pag isang cases sa COVID-19 sa Bacolod City. Siling ni Sir Ernie Pineda, sila niya po hindi niya mag-cooperar ang public. Kaya mo na din sitwasyon na bisan positive ng isa ka persona, hindi pa yan maghahalin si Ashley Balay kag hindi magupod sa isolation facility na po ang tendency kaya hindi ang magkatapik pa kag magka-infect pa sa ibang siling membros ng pamilya na o kung posible kung asymptomatic sa paglagaw niya sila, may mo nga may ma-infect pa na individual. Yari si Mr. Ernie Pineda or Executive Assistant Ernie Pineda. Ang extraction team, ang testing kag ang contact tracer. Nakawato na ko di blata report tatlo ti tugangan pagina naman. So adlaw tanan niya mga nag-refuse kin pabalikan ko kay gawlat sila abi na misinterpret nila ang EO na home care home care isolation nga ara sa balay. Tiway sa balo nga wala bot nga Riverside pa lang nakasubmit sina. Dako gali balayran 4,000 to 5,000 a day. Mga positive na amo nang iakusar na mo. Ang positive nga nag-resist na lang hindi sila mag-upod. Refuse sila nga mag-upod pakadto sa isolation facility. Ginaparecord namon subong pag subong amo ni oras may 3 na. Sige patulibot sa aton extraction team para pagpangita pagid kung sino pagid na ang ipa-blatter nila. May na-blatter na kita diri subong gani nga taga Kabog pa lang niya. Amo na sa Amerika ang parayan ni Executive Assistant Ernie Pineda. So, una din nga posible kandidato pasagaan kaso, yung taga Barangay Kabog, na positive na ang result sa swab test, pero why pagyapon, nagupod sa extraction team, so ara na sa City Legal Office ang paghimo sa legal action in the coming days. Pila kabilog rin sila Art, ang tanan, kabilogan? 47 ang maklag kahapon, ang nagasulot niya sa extraction team, amo nang halin sa DOH, Black? Oo. Until sininga hapon, pag-actionary, hindi pa rin mabalaan. So, kung pila pa ni ang sa positive cases na yan. Amo gani, sa positive, wala nag-upod sa quarantine facilities. Ang kahapon, 47. Oo, sa 47 ni kahapon, wag isa may nibalik di sila? May nakwa? Kahapon, wala din ang 47, actionary. Kahapon na siya, may naupon niya iba nang mabilin na 47. Oo, gani, oo. 47 ni kahapon, may isa sila ni ining adlaw, wag isa may nadala to sa kwan, sa quarantine. Oo. Makaklag na, why na siya gulupod. Ay, yati, mga pangabuhay niya. Kaya kung nasubong ang ginakuan sa team ni Pineda, Mr. Executive Assistant Pineda, na ginakuan nila, ginapablatter na lang. Kadelikado sila. Siyempre, kung nalagaw ang symptomatic, kalau lumas bata mo, hindi mo man yung balaan nga positive na siya. I don't know kung anong rason nila sila mag-upod, Action Art. At yung reason nila, number one, ay iba na Action Eric, Tasikon, ang buta ng panindugan nila. Kaya yung isa din nga kalabanan, lagi nampal nila. Kung may ara sa hospital care program, na may ara sa issue, di mo, may sila sa tayo, ipagawa na last time, na pwede kaya halimbawa action, Eric, kung nag-positive ka, may home care hospital supervised na program, na ang matamugali sila, mapa-enroll ka to sa private hospital, subong sa Bacolod City, ang Riverside pa lang ang nakasunod sa sila na program. Okay. Na kung nag-positive ka, kag magkapa-enroll ka na to,
ma-provide sila sa imo that nurse nga makatuyo sa balay mo, ma-check pati ang imo sining waste dira la. Waon na yan nila. Pero ang gastuhon mo dahil nilang lahong kaliya kay pagpayapan enrollment mo para ma-qualify sila ng home care hospital supervised program. Dapat, may malayhan kaya ang obligasyon sa hospital. Kung mag-refer, kung maglala ang pamatyan mo sa uli, may assurance ka sa hospital Axoneric. Pag pwede ka diya, papasulog din mag-cater nila. Basta gusto nila, guro yan, kung positive sila, sa balay na lang sila yung guro matiner, isa kung hindi ng quarantine facilities? Correct. Abang ang panindugan nila eh. Pero madamay ang mga... Dirali na sa National Axoneric. Oo. Sa inalom sa ginpapanaog ng memorandum sa national, sa national ITF, why na ang home quarantine, kung ipag-positive mo, automatic, dito ka na sa isolation facility. O gindula, gani nilang sa una, kung isa sa pamilya mo ang positive, kamuya sa balay nyo ganyan, hindi ka bagay papag-swab test, subong ang katabo na, kung isa sa balay nyo, positive, tarang kamuya swab test, kaya gali subong. Amo na, iya man na sa national nga mando. Gani? Amo na siya, galing kiting iba niya, di amang pasugot sila, wala makawin na siya, ngabi, makato kami sa facility, ito, di na sa balay, hindi na pwede, subong ang home quarantine. Oo. Kung alamin naging kumag-positive ka, Axoneric. Tinatawag kami kung sige sila Japon nga mag-supak diri, di mag-upod sa extraction team. Dahil maloon na kung anong matawag na sa matuwas, by Monday, possibly may update sila, gikan sa silaw, kung anong nilang himuon regarding siling mga nagasupak, kung wala nagasunod sa ginapatuman sa extraction team pagi sa CLO inang action. Ang ka-action nyo, action ay tayo, kung na sa balita o na sa action, sa Bacolod Action Plan. Una sa balita, una sa aksyon. Dapat kini kung ako sa syudad ni pasakaan ko ni kaso ni ang 40 City ni Kabilog na wala etana mag-upod sa mga personnel sang DOH sa contact tracing team right after kati nagpositibo ang ila siling resulta do kamuya gobyerno haw. Delikado na isang obra nyo. Bala nyo nagkid nga nagpositive mo sa COVID, di ko mo yung mag-upod sa team ni Sir Pineda. Di para manas kayuhan nyo, para ang inyo pamilya, iban, di mamanatnan. Ikabudlay nga. Ang Bacolod, sa mga triple digits sa tangadaan, no? Dapat kamo, dapat rin mga tao ni nga sarawayon, kag do Bertoldo, di ka bagol. Ako nila, dapat leksyonan sila katagaan sila sang pinalidad kag pasakaan gid kaso para madudla blaw. Iti makaluluoy dati may ganay ko ma-separate kada kay pamilya mo hindi malatnan. Abi anong ginakahawang-hawaan mo da kung libutan ka sa quarantine facilities at least bisan paano secure yung pamilya mo bo may mga tao ni gusto kay. Gusto ko rin nila kay sa balan sila ko itiner. Subong hindi na pwede. Sa una, kung isa sa inyo sa pamilya ma-positive, ang nabilin sa sunod balay, hindi na pag-i-swab test. Subong nagbalik naman, naglain naman. Basta once may positive sa inyo sunod balay, tanan ka mong tanan, idalog ka mo sa ginatawag nga swab test. Muna nasubong ang order sang National Interagency Task Force on COVID-19. Walo ka kung isa may mga pulubag bago man mo ang mga patakaran kag direktiba angot sa pagsunod naton sa ginatawag nga health protocol. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:51 na. Dugangan ta ang aton sini nga mga balita. Pagkatapos lang sa to sila importante, dugang pa nga mga pahibalo. Pwede na ba tayo? Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa itong mga lagad action report after edition. Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Nibaya sa Giyapon, Isital Os nga alagad. Action Eric Magbanwa. Now, isa ka balita ang nag-abot diri sa atong Bagulanggid. May 10,000 kadugang Sinovac vaccine doses ang mag-aabot buwas kadlaw diri sa may syudad sang Bacolod. Nagpasalamat si Bacolod City Mayor Evilio Binardia sa Department of Health Region 6 Regional Director Emilia Monisimpo sa madasig nga pag-response sang iya sini appeal during sang emergency meeting sa DOH regional officials. Vice Mayor Elsie Pamilyaran kag iban pa nga mga emergency operation team kahapon himay man kay bisan paano ginpamatian sang DOH ang pangabay ni Mayor Bing adugang doses sang Sinovac buwas 10,000 mag-abot diri sa syudad sang Bacolod, no? Okay, very good. Salamat gid sa DOH. Happy birthday gali kay John Bill Ordono. Alin kay tatay kag kay mama, papa ang panamyaw. Wala itang panahon sa ato Siriya Pabalagan Action Report After Edition Biyernes kay presentation mga takopi ni Tiporaryo. Balik ini buwas same time same station. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga napalagay ko nga po sa kay action Eden Aboso action Artay Hupon. Jan Diaz kag action ninyo bugina sa Patrol 2. Podiri sa ato mechanical partner sa Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Podiri sa ato nga IT Expert Action JM Baikin sa Transmitter Control Tower. Sa Barangay Talok Siyudad sang Bago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinubaya ang inyo sining regular anchorman sa Siriya Patuturan Action Report After Edition. Talos lang ko dili temporaryo. Action Eric Magbanwa. Kita na kita karon alas 9:30 tungtong alas 11. Action Night Patrol Program. Salamat kids sa inyong pababati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action